Pagtiro patay sa Anay barangay kagawad sang Bakaw, Mandurriao, padayon nga ginibestigahan. Yaring balitang itutukan ni Daryl Marisarimiento. Wala pa sang matumod nga sospek ang Liganes Police sa pagtiro patay sa 61 anyos nga si Virgilio Soledad sa barangay Poblasyon Liganes kahapon. Sunod sa mga nakasaksi, nakabati sila sang tatlo ka asod-asod nga lupok sang pusil kag nakita na lang nga nagahapaw ng biktima. Ginbantayan ni sa sospek samtang sakay siya motorsiklo. Nakaangkon ang biktima sang patal nga pila sa ulo. Kita na mo to ka sandal ko sa karsadang kwan. Ang nang biktima. Tapos abot ang ambulansya mo to pagkarga na diyan. Ang biktima ang Anay barangay kagawad sang Bakaw, Mandurriao kag Anay preso sa kaso may angod sa droga. Kaagi ni siya dakpan sa kasong pagbayolar sang RA 9165 sang ligad 2 ka tuig na kagi ni siya nakagwa. Patayon pang investigasyon sa krimen. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marisarimiento, 1 Western Visayas.